Masobra 800 ka peke nga PWD IDs nakumpiskar sang Iloilo City Government sa sulod sang halos 2 ka tuig. Sa Bacolod City naman pila ka negosyante nagareklamo sa paggamit sang peke nga ID. Inang gintutukan ng Daizen Kilentang Sasa kag Adrian Prietos. Sang damlag lang nagpagwa sang statement ang Restaurant Owners of the Philippines bangod sa paglapta sa madamo nga peke nga PWD cards sa din apektado ang restaurant industry. Nangin issue man ang peke nga PWD ID sa Iloilo. Sa karon gani 841 na mga nakumpiska nga peke nga PWD ID cards humalin sang 2023 sa nagumpisa butang sang security label o kon stickers sa mga PWD ID card agud matap na ang mga peke nga ID. Ang EO ni Mayor, effective March 1 of last year, March 1, 2024, limanduan ang mga establishments nga hindi nyo pag-i-honor ang mga PWD cards issued by Iloilo City Government kung wala sang security label. Ang food establishment nga ini doble halong sa mga peke nga ID. Aminado ang tagdumalahan nga dako ang epekto sini sa ilang negosyo. Ina-check namon sa sa iyasang DOH, PWD DOH. So gina-check na munda kung verified or hindi. Sa pagkuha sang PWD ID sa Iloilo City Persons with Disability Affairs Office, gina-require ang residente nga may mapakita nga medical certificate nga may indikasyon sang disability. Mahimo lang nga maka-avail ang mga persona nga may visual disability kung hindi mabulong o kung magamitan sa antipara. Kinahanglan naman nga may rekomendasyon sang ophthalmologist. Si Joanne nga wala man sang physical disability, apang bangod nga diagnose nga may cancer, gin-issuean ini sang PWD card. Suno sa iya madamo sa mga naga-avail sang PWD card nga hindi man deserve. Damo naga-fake nga mga PWD tungod kuno ay muimo lang sila bla para may syuhan sila kag kilala nila. Sa subong may 15,643 na ang PWD card sa syudad nga may security sticker. Masobra naman 17,000 ka PWD cards nga may QR code ang na-release ang Bacolod City LGU. Sarang ini maskan agud mahibaluan kung lehitimo o kung peke. Apisar sini, madamo gihapon nga mga negosyante sa syudad ang nagareklamo sa padayon nga paggamit sang peke nga PWD ID agud makakuha sang diskwento sa ginabakal nga produkto kag pagkaon. Kalabanan kuno sang ini nga mga ID ang gin-issue sang iban nga LGU sa luwas sang syudad. Wala verification, tikay ilaya ID, normal nga ID. Nang fair lang tani sa tanan nga bagay. Kay kung normal ka maging nga tao, dapat fair ka sa tanan, hindi ka dapat maginuti. Ang iniga sentimento ang ginpalabot na sa mga negosyante sa Bacolod City LGU. Kadamo sa business sectors reklamo nga about sang PWIDs that it affects their income kay sila man ang ga-subsidize na. Nga itong mga business sectors have no way of validating, especially hindi kitaon ang mga deficiency. Suno, sa Bacolod City LGU, sa pulin nilang sectoral groups, agud mas mapasangkad pa ang tikang kontra fake IDs. Sang tinaliktan nga Desyembre, ginpatpat sa Bacolod City LGU ang QR-coded IDs sa Senate Inquiry sa Committee on Ways and Means may angaw sa epekto sang peking IDs sa ekonomiya sang Pilipinas. Adrian Prietos, Zen Kilentang Sasa, One Western Visayas.